Alas 5 na! One Western Visayas na! Alas 5 na! One Western Visayas na! We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. GMA Regional TV 1 Western Visayas. May hapon, mga puso. Ini 1 Western Visayas, masaligan. Sadsaran sa maturan, kagulasang inadampigan. Ako si Adrian Prietos, live sa GMA Bacol Station. Magadulong sa inyo sa pinakadako kag komprehensibo nga mga balita sa Kabisayan na katungdan. Caitlin Revilla, live sa GMA Broadcasting Complex sa siyudad sang Iloilo. Mga puso, pila ka mga lugar sa Western Visayas ang apektado sang malaing at tiyempo sa banuas ng Bugasong Antique na gubang porsyon sang dike bangod sa baha. Sa Gimbal, Iloilo naman, pila ka mga balay kag sakayan ang nagkalaguba bangod sa mabaskog nga balod. Liwat man nga nagpanghalit ang buhawi sa banuasang Zaraga. Si John Sala nakatutok. Nagwa na sa Philippine Area of Responsibility si Bagyo Marine kay inasang aga apang nagbili ini sang halit sa Western Visayas. Sa banwas ang Bugasong Antique na gubang porsyon nga inisang dike sa barangay Zaragoza bangod sa pagtaas ang tubig sa suba. Naglabot sa 70 metros ang naguba nga porsyon sang dike. May pagtaas ka tubig kapon sa suba kangaranan tagamuli ang nagkapkap do sa nagirod do sa dike na nagaserve as a river protection. Temporaryo man hindi pa malabayan tubtob sa karon ang porsyon nga ini sa Barangay Road sa Barangay Bunsod, Valderrama Antique bangod sa nagluntad nga landslide. Samtang sa coastal area naman sa Barangay Arasasan, Sebaste Antique, pila ka mga pamalay ang nagkalaguba bangod sa mabaskog nga hangin kag balod. Apat ka mga pamilya naman sa banwasang Bilison ang gin-evacuate. Sa kabugusan naglabot sa 30 ka mga individual ang apektado sa bugos nga probinsya sang Antique padayon sa karon ng clearing operations kag monitoring sang PDRRMO Antique. Ginabatayan pagyapon naton ang aton nga palibot no kay ang aton operation center activated pagyapon o na heightened alert pagyapon kami para posible nga epekto no kang enhanced of response to. Sa banwa naman sa Gimbal, pila ka mga pamalay ang nagkalaguba bangod sa storm surge. Duwa ka pamilya ang temporaryong gin-evacuate sa barangay Nanga. Alas 12 isang kaagahon kahapon, apang nagbalik man gilayon sa ilang mga pamalay isang magtauhay ng sitwasyon. Walo ka mga balay ang partially damaged sa Nanga. Sa barangay Kabasi, isa man kabalay ang partially damaged. Pila ka mga sakayan ang nagkalaguba bangod man sa Dalagko nga balod. Sa coastal ng mga barangays, ang naiguanggit ang fishing boats, ang pangabuyan nila. Almost mga 40 fishing boats git ang nakalaguba. Sa barangay Pao, Zaraga naman, isa ka balay ang partially damaged ang maglabay ang isa ka buhawi kahapon sang aga. Nakakasang atop sang kusina sang balay ang napanagiyahan sang pamilya defensor. Nagkalautod man ang kable sang kuryente sa palibot sang balay. Amat-amat na sa karon yung ginakayo sang pamilya ang ila balay. Tingwang ulan nga padto na sa liblahang ulan. Ginagaling ko to sa lod to. Pagbalik ko, nuntaw ko nga kung nga, no, nga atop din. Wala na, ito na ito sa krasada, nagadto. Upod kay si Dilo Rinduque, John Sala, Wana, Western Visayas. Lima ka mga balay sa barangay Kabanbanan o Ton, Iloilo, partially damaged kasunod sang epekto sang hangin habagat. Duwa naman ka pamilya sa Iloilo ang nagbakwit matapos maapektuhan sang mabaskog nga balod. Si Zen Kilantang nakatutok.
Narusdak ang kusina ni Manang Norma sa barangay Kabanbanan Oton, Iloilo, bangod sang mabaskog nga hangin kagbalod. Gani nangita sila sang temporaryo nga dalapugan. Nagtemporaryo kami sa liyo dito sa may pihak para nga may digamuhan ng kami. Kay kung ma-repair ko ni, mabalik naman kami. Isa ang balay ni Manang Norma sa 5 ka mga balay nga partially damaged. Ang pamilya ni Manang Janice nagbuligay sa pagbutang sang sakos sang balas para punggan ang mabaskog nga balod. Amon siya, ga-prepare kami sang bat sang ano kay tawag ni sang sako pagisudlan sang baras para hindi mapugong para hindi matam-an kami kano sang tubig. Naka-alerto ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Oton sa posible epekto sang hangin habagat sa anong ka mga coastal area. Makwan lang kita, maghalong lang kita sa dawadlaw nga tanan, tapos ka kumagdalong ang tubig, kwanta dayon nga mag-evacuate dayon sa aton nga mga barangay. Samtang sa syudad sang Iloilo, duha ka pamilya sa Santo Niño Sur Arevalo ang nagbakwit sa eskwelahan kahapon matapos maapektuhan sa mabaskog nga balod. Nag-alabutan naman ang bulig para sa pamilya halin sa DSWD. Upod Kiromel Porquia, Zen Kilantang, Juan Western Visayas. Sa Bacol City, 14 anyos nga dalagita ginapahayag ginimuslan sang iya 21 anyos nga pakaisa nga hubog. Yari balita nga itong gintutukan. Tuma niya pag-inulso lang nabasyagan sa may 21 anyos nga si alias Andy sang nagtubang sa GMA Regional TV. Ginpakitkit inisang rehas ang iyang atiyo matapos ginapahayag ginhimuslan ang iyang kaugaligon niya pakaisa nga babae. Ginako sininga makaduha ka beses niya nga gintandog ang pakaisa sang Sabado ang Domingo. Base sa resulta sa medical legal, nakitaan sang mga laceration sa kinatawang biktima. Ang rason ni Aldis Randy, nahubog ini matapos nagtughong sang alkohol sa ginpadulungan niya na matyan sa barangay Alangilan sang weekend. May patay. Oo. Tapos? Sige, ninam to namun eh. Ina-inam namun. Huli kami, nag-inampoy kami. Sa pagpangusisa sa kapulisan, nakitaan sang ilo isang batang sospek sa kwarto sang biktima. Dito na sa ginakos sang biktima nga tuba ng kakulbas sini matapos kinpilit sang iya pakaisa nga makihilawas. Aggravated kasi nga kaso hinos crime kumbaga. Ginapray man natin nga mag-prosper man ang isa pagin ka kaso kay duha ini ka insidente. Ang aton nga biktima naga-undergo na sang counseling para maka-recover sang trauma nga na-experience niya. Tatlo na kabulan niya temporaryo nga nag-iisar si alias Randy sa barangay Granada matapos gin sa pupo sang iatiyo nga ginhatagan pa sang obra. Grade 10 ang natapusan sa suspect. Wala ini sa permanenteng obra. Tob-tob maging buligan sang tiyo. Ginpakaon, kay ginamuma pa sa iya balay. Pasensyahan ko lang. Pasan obra ko kay wayugid na control. Ang walang ginya. Ginpasakaan ini sang kaso nga rape. Posible pa ini nga magsaka sa 2 counts pagkatapos ang pulo kadlaw ang ginhatag sang korte. Agud sabton sini ang reklamo sang iya pakaisa. Opo, Kirill Casilio, Adrian Prietos, Juan, Western Visayas. Patay ang 27 anyos na lalaki matapos sa aksidente nga natiruhan. Sang iya man lang kaugalingon nga abyan nga kaupod nga nagpangayam sang baboy talunon sa barangay Agbunod, Hamidan, Capiz kahapon. Ginkilalang biktima nga si James Balacio samtang suspect naman amo si Teller Glorian. Base sa imbestigasyon sa kapulisan, ginkasugdan sang duha nga magsipak agod mahapos ang magpangdakop sang baboy talunon. Ginapahayag aksidente nga natiruhan sa suspect ang biktima gamit ang isa 12-gauge shotgun matapos na salaan isa ini kababoy talunon. Naigo sa hawak ang biktima. Gitinguhan ini nga madala sa ospital apang gindeklara nga dead on arrival. Voluntaryo naman nga nagsungga sa kaprisan si Glorian. Kaga nakahunong nakaroon sa karsel sa Hamindan Municipal Police Station. Nag-aregluhan ay naman ang magtimbang ang kampo apang bangod hindi rehistradong armas sang sospek. Nagapangatubang gihapon ini sang kaso angot sa iligal nga paghupot sang armas lutang. Presuming baboy talunon ang ara sa kasiutan. Gitiro niya. So, after niya matiro, gincheck niya, nakibot siya ng iya, galing amigo. Amo ang natutunan sa kamang-kamang, mansay lang mo na nagatiit man ng baboy. Pila ka sepulturero nagakangawa nga magnubo ang kita kadungan sa pagdumili sa unvaccinated individuals nga makasulod sa patio sa Iloilo City sa Tigkalalag. Si Zen Kilantang nakatutok live. Zen? Kate, nagpabutsyag sa nga pagkabalaka ang mga sepulturero nga maapektuhan ng ila income sa tiona nga hindi pagpasudlon sa patio ang mga individual nga wala pa nabakunahan subong nga piyasta minatay.
Masubo ang tigkalalag para sa mga supolterero sa Tanza Public Cemetery bangod umpisa October 30, tubtub November 2 ang mga nabakunahan lang sa COVID-19 ang makasulod sa mga patio. Suno kay Manong Reynaldo, dako ang epekto sa ilakita bangod mabuhina ng mga tao nga magabisita sa patio. Gutom gideng mga panikunway, kung nga muna ganyan yung mga pangitan ng tagadari, put dito na sa patio. Mga awan, mga nimpil, tanan, dako na nimbawa may masulod nga pa na. Samtang si Manong Jeffrey nga wala pa makapabakuna ang nagakabala ka man. Kay sa wala pa man, ubraw na muna naman suke. Kumapobras lang. 18 tanan, kapang publiko kag pribado nga patio ang pagabantayan sang ICPO kag compliance team kung nagasunod ang mga ini sa ginapatuman nga pagsulundan. Ginapanugyanan sang COVID team ang mga magabisita nga hindi magpadugay o kung magtiner sa mga patio, ilabi na nga 50% lang sang kapasidad sang patio ang pahanugutan nga makasulod agud mamintinar ang physical distancing. Samtang target naman sang syudad nga maumpisahan na sa October 19 ang pagpangbakuna sa mga kabataan nga nagaedad 12 to 17 anyos kung hatagan sang pahanugot sang National Interagency Task Force. Pasugtan sa DOH, mga maging pilot area kita, by October 19, pwede na kita yata sa start sa pag-inoculate, no? Well, in fact, preparado na tayo, no? Samtang, ginpaidalom naman sa 72 oras nga granular lockdown ang pila ka porsyon sang anum ka mga barangay sa syudad. Inang Barangay Santa Cruz Arevalo, Dungon B, Tagbak, Buhang, Barangay Kubay sa Haro, kag PHHC Block 22 sa distrito sang Mandurriao, matapos nga makarecord sang masobra duha ka mga kaso sang COVID-19. Umpisa alas 12 karon sa tungang gabi, ipatuman naman ang ginpalipot nga curfew hours. Inang tubtub alas 4 lang sang kaagahon. Tinutuyo sini nga makabawi man mga negosyo sa paghatag sa ila sang mas malabang nga tion nga maka-operate. Kate, ginaganyat sang Iloilo City COVID team ang mga residente nga maghingagaw na sa pagpabakuna antas ng October 30 agud makabisita sa ila mga pamilya nga minatay o kung mga nagtaliwan. Kate. Madamong salamat, Zen Kilantang. Bao, dako nga problema, barangay sa Sipalay City, ginakahangawan ang presensya sa mga dako nga manog sa ilang lugar nga ginatarget ang mga hinuptanan nga kande. Yaring balita nga itong gintutukan. Wala na sang kabuhi ang ininga kanding matapos ginsuka sang isa ka magkal. Posible nga nagsupo ng sungay sang kanding sa lawa sa manog, rason nga wala initigayon nga matulon. Ang manog ay ginabanta nagalaba sang pulo katapak, ang ginlabo tubtuba patay sa mga residente. Sunod sa residente nga si Robert, hindi na kuno maisip ang kandeng kag mga manok nga nagkaladula sa lugar nga ginapatihan target sa manog. Gani isang naaktuhan ang madanlog nga kawatan, wala na sila nakapugong kag ini ang napaukpan. Hindi ko dapat pagpatyo na nga muna sir, so mas maayo pa kuno nga dakpo namon kag scotch tape pa namon kuno ang baba. Kag iboy anam mo kuno sa lasang, so hindi mo gino is posible magno resourcer itakpo ni mo ang manog nga mo sinakadako kag scotch tape mong baba alason gani madala sa akong tiyo sir ang isa ka manog. Ang pagpati sa mga residente sa Barangay San Jose, hindi lang ini ang manog nga nagapangbiktima sang ila kasapatan kundi madamo pa. Kaya ari kami sa igan sang linaw ang manog hindi man siya mag tukob nga siya lang. So nagakuan kami nga sa diri nga area damo na di sila. Kaya actually ang isa ka isa lang nila ang tukbo niya. 3 years na kami din nga hindi na mga 20 nakabilog na dula sa amo niya kanding pagluwas na sa tupad namon pagin nga nagakadula man. Ang pagpatay sang manog kag ang pagpost ni online na nakakuha sang madamo ang komento nga nagapamatok sa ginhimo sang residente. Sunod sa punong barangay, agresibo kuno ang mga manog sa lugar kag may mga nakagat naman. Siyempre, bisan kita, kay kita ka bisado kung ano pagdako sa manog, manlog kita. Marapol naman bala, binagin ka may ginakamurang nga mga trafikan din. Hanlok naman mo. Apang sunod sa otoridad, sa Baylong Patsyon, tihuhaan niya madakop ini kag i-turn over sa DENR. Sir, yes, wala na sir. Ang ginaobra na sa mga community, pagdakbo kami sa information and dissemination, o aware naman ang mga community na ito, nga every time nga may mga incidents like that, mga makaka-capture sila. Ang ayos sa mga residente, maduga nga na mga suga sa barangay agun madasing nga ma-rescue mga sapat, hinaliliwat nga may mag-attack nga manog. Opo, Kirinal Gisilio, Adrian Prietos, One Western Visayas. We'll be right back.
Ginbawian sa kabuhay isa ka bombero nga assigned sa Katiklan Airport matapos maaksidente sa barangay Old Buswang, Kalibo, Aklan kagabi. Ginkilala ini kay Daryl Silva, 26 anyos, taga barangay Bacau Sur. Sa inisyal nga investigasyon sang kapulisan, hinali nga nagliko ang tricycle nga ginamaneho ni Christopher Kendo, rason nga nabungguan ini sang nagapadulo nga motorsiklo. Yara sa kustodiya sang Kalibo Police ang driver sang tricycle. Arestado ang 46 anyos nga negosyante sa ginpatigayon nga bypass operation sa Barangay Sentro Paho, Bugasong, Antique. Ginkilala ini kay G. Makayan, residente sa Banwa sang San Jose. Suno sa PDEA madugay na nila nga ginamonitor ang subject. Nabaklan ini sa isa ka sachet sang suspected shabu kag sang ginrikisa. Nakuwaan pagin ini sang siyam ka mga sachet. Ginpanginwala naman ni Makayan nga imbolbado ini sa illegal nga droga. Preso na ini sa Bugasong Police Station. Patay ang seaman na ginkilala kay Hilary Gamilong, 39 anyos, matapos na lumo sa isa ka beach resort sa Pontevedra, Negros Occidental. Sa inisyal nga investigasyon sang kapulisan, nagalangoy sa among beach resort ang biktima kaupod ang iya mga abyan, apang nagpalayo ini kag nasugata sini ang dalagko nga mga balod, tunaan sang iya pagkalumos. Gilayon nga nagresponde ang katapo sang Pontevedra MDRRMO kag gindala sa Rural Health Unit ang biktima, apang wala na ini matabangan. Philippine Army handa nga mag-augment sang dugang nga medically trained personnel in kaso maghingyo ang mga LGU kag mga ospital sa Western Visayas. Si John Sala nakatuto. Bukas ang Philippine Army nga mag-augment sang dugang nga mga medically trained personnel sa local government units kag mga ospital sa Western Visayas agun magbulig sa COVID-19 efforts sang gobyerno. Sa datos sang 3rd Infantry Division, 48 tanan ka mga personnel sa riyon ang may medical background kag apat sa ilang padayon yung nag-volunteer sa Western Visayas Medical Center halin pa sang bulan sang Hunyo. Actually, they can assist the doctor and they can provide also some medical initiatives nila na covered ng kanilang mga capabilities. Kasi may mga tropa man tayo dyan na tinitrain natin for medical assistance. Ang apat ka mga personnel nga ginugment sa WVMC ang sabat sang Philippine Army sa hinyo ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Aminado si Lieutenant Abulencia nga kung kaisagin na kulang man sila sa mga medically trained personnel ilabi na kung sa ilahan ay mismo may nagapositibo sa COVID-19 apang hindi sila magkataka nga mag-deploy kung mag-request ang ilabulig. Sa karon wala pa sang LGU kung ospital nga naghinyo sang bulig sa Philippine Army angot sa dugang deployment. We in the Philippine Army are very willing to augment and very willing to support any initiatives from the government with regards to pandemic. Manumduman niya nagmando si Presidente Rodrigo Duterte sa Armed Forces of the Philippines Health Service Command o kung AFPHSC nga mag-augment sa mga personnel sa mga pampublikong ospital sa Metro Manila agud magbulig sa COVID-19 efforts. Bangod sini, walo ka mga military nurses ang inugment sa Armed Forces of the Philippines sa Lung Center of the Philippines. Nagpasalig man ang AFP nga ang maayong mga doktor, nurses, kag allied healthcare professionals ang inugment agud magbulig sa mga ospital subukation sang pandemya. Upod kay si Lilo Rinduque. John Sala, Juana, Western Visayas. Wala pa man mabato ni Department of Transportation Secretary Arthur Tugade ang petisyon sa mga nagkalainlain na transport group sa syudad sa Iloilo na tuwi sa sangaplete sa mga PUJ na pagwa na ini isang statement nga hindi ini magpanugot sa panawagan sa mga transport group sa Pungsod, Pilipinas. Madumduman nga naghingi usang 250 nga sakaplete ang mga transport group bangod sa tuman kahina nga kita sa mga driver kag sa padayon nga pagsagas ang presyo sang gatong. Magasapol pa ang transport group agud diskusyonan ang mga intikang angot sa ginpagwa nga statement ni Tugade. Ma-meeting po ko karon sa bilog na itong grupo sa mga taglagkong at transport group dito sa Iloilo City. I-meeting ko sila na kung ano mga decision na mo. No? Kaya ako nga plano ya, mientras nga wala nilag na pamatian, sige yun na mo na mong petisyon. Pito ka mga crew sang fishing boat na salbar matapos mag-aberya ang makina sang ila sakayan sa tunga sang Lawod. Inigitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Pasado las 12 sa mundo kahapon sang nag-engine trouble ang fishing boat ng MB Arian sa tunga sang Sikogon Island sa Carles kag Bayas Island sa Istansya, Iloilo. Sa video nga kuha sang Philippine Coast Guard, magluwas sa mabasko ang hangin kag balod. Magalumon man ang tiyempo kaghana nga daw maulad. Gilayon nga ginpadulungan sang PCJ ang area kag tigayon nga na-rescue ang pito ka mga crew. Insigida, nag-deploy kita sa ato na search and rescue team halin sa may substation Carles.
kaga na rescue ini sila at around 1 p.m. Hilway nga na rescue ang boat captain nga si Aris Arizala, kag mga crew nga sanday Ogi Dramon, Harold Arizala, John Neo Buhian, Jory Anonoy, John Paul Ilao, kag Aris Villa, lunsay mga taga Banua sang istansya. Ginguyod ini ilang bangka. Upod man sinis ang ilang mga crew pakadto sinis sa Mansikogon Island. Naibaluan nga padulong kundani ang fishing boat sa Bagualas Island sa Concepcion para mangisda sang natabo ang aberya. Upod kay Hans Tisierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas. Pahinante patay, driver nakaluwas matapos sa sunog ang inasakyan nga truck nga may karga nga gasolina. Ginkilala ang pahinante kay Romnick Burasca, 20 anyos, ng Sagay City, Negros Occidental. Ginapatihan nga wala gilayon ini nakagwas ang hinali nga nagdaba-daba samtang yara sila sa Barangay Luna, Cadiz City, kahapon sang aga. Suno sa Cadiz City BFP, nagtakilid ang truck matapos nakabunggo sa steel barrier nga nahamtang sa kilid sang dalan. Bangod loaded sang kapinsyen ka container sa gasolina, madasig ini nga ginlamon sang kalayo. Padayo naman, yung ginabulong ang driver nga si John Vincent Recto, 25 anyos, sa Escalante City matapos magkaangkon sang second degree kag third degree burn sa lawas. Ang truck ang ginapanggiyahan ni Juni Sobal. Ginabulubanta, naglabot sa 370 mil pesos ang balor sang halit nga ginbilin sang sunog. Bago ulit sa guy, paliso pong ang progress mo nag ako na nga mo, mga report, sige-sige pa ako na mga investigation. Tatlo ka mga stall sa merkado sa Banua sang Lawaan Antique ang nasunog. Totally burned ang isa ka meat shop kag kalan-an sa naglungtad nga sunog pasado alas 11 kahapon sang ugto. Sa investigasyon sang Lawaan Fire Station, nagumpisa ang kalayo sa meat shop nga ginapanagiyahan ni Eliseo Samiliano Jr. Ginapahayag nga may gin-install ini nga regulator sa tangke sang LPG. Apang bangod wala sang kuryente sang mga tio, nagsindi ini sang kandila. Posible nga nagsungaw ang tangke kag hinali lang ang nagkalayo. Nagalabot sa second alarm ang sunog. Pasado alas 12:30 sang gindeklara ang fire out. Ginabulubanta naglabot sa 780,000 pesos ang halit nga ginbilin sang sunog. Gindala naman sa ospital si Samiliano matapos makaangkon sang second degree burn. Padayon ang investigasyon sang Lawaan BFP sa insidente. Isa daw na may nagsirip. Ang urunto ay doon nagtanlaw. Gulpiyada, gulpiyada. Street-level drug personality arestado sa Vibes operation sa Panay Capiz. Malapit 300 mil pesos nga balor sang suspected jabu ang nakasulod sa bow face mask. Narikobe, yaring balita gintutukan ni Zen Kilantang. Na-recover ang face mask nga ini nga ginsudlan sang siyam kabulto sang ginapatingan illegal nga droga nga nakumpiska kay Francis Abalayan, 36 anyos kag residente sang Mongpong, Rojas City. Si Abalayan ang subject sa bypass operation sang Regional Police Drug Enforcement Unit sa Barangay Poblasyon Ilaya, Panay, Capiz. Nabaklan sang duha ka sa shay sang suspected shabu. Si Abalayan sa din ginabanta masobra 30 gramos ang nakumpiskar sang otoridad nga may street value nga 300 mil pesos. Kumbaga sa sinis nang gisa ma'am na nakuha niya sa pinutos ng face mask. Kung sabihin, dito yung mga ginabutang sa bulsa niya. Sunod sa RPDEU, isa palang kabulan niya na monitor nila si Abalayan nga nagapatigayon sa illegal nga aktibidad. Nabudlayan naman silang madakpan inibangod madamo sang alias nga ginagamit, pareho sang alias Botchoy Kagsani. Nagbalik-balik pata ni Ma'am Rampan na ito Rua City, kaya gina-transfer-transfer niya ang transaction area. Tapos lain-lain nga yung ginagamit niya sa pag-deliver at pagpakilala sa iyang mga customers. Preso na subong si Abalayan kay nagapangatubang sang kaso nga paglapas sa RA 9165 ukon pagbaligya kapaghupot sang ilegal nga droga. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas. Okay, may kwarta. Nadugangan sang duwa ka mga persona ang natumod nga suspek sang Leon Police nga nagransak sa isa ka convenience store sa Banua sang Leon sang Lunes. Sa pagpangusisa sang kapulisan natukiban nga may kaupod ang suspek nga nagsulod sa balaligyaan kag nagtaban sa masobra 600 mil pesos nga kwarta. Base sa mga witness, nagserbe nga lookout ang duwa. Ginkumpirma man sang Leon Police nga ang ginatudlo mayor nga suspek ang naguba sang barrel bolt kag vault ang imbolbado man sa pagpangawat sa Banua sang Pototan sinila nga tuig. Ginapayag nga miyembro man ini sang isa ka organized robbery group. Based sa information, based sa intelligence information natin na nakuha, kuhan siya, isa ka miyembro sa isa ka robbery group. Mga kapuso, para sa aton nga lakat sang panahon.
Nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility si Bagyo Maring. Southwest monsoon kun habagat ang nagaapekto sa Luzon kag nakatungdan nga bahin sang Visayas. Ang magalumon nga kalangitan laptalapta nga pag-ulan, pagpanaguob kag pagpangilat nga maeksperyensyahan sa Western Visayas ang tuga sa habagat kun southwest monsoon kag localized thunderstorms. Kasarangan tubtub mabaskog ang hangin kag balod sa Western Visayas. Ang antad sang temperatura nga yara sa 25 tubtub 31 degrees Celsius. Kapuso, para sa COVID-19 update sa Pilipinas, naglabot na sa 2,683,372 ang COVID cases sa pungsod matapos sa dugangan sang 8,615 kahapon nga adlaw. Diri sa Western Visayas, sa data sang Department of Health, nagapanguna sa may pinakamadamo nga kaso nga na-record kahapon nga adlaw, ang Negros Occidental nga may 163, Bacolod City 111, Iloilo Province 51, Capiz 40, Iloilo City 38, Guimaras 8, Aklan 6, Antique 6. Nagdangat ng COVID-19 cases sa bugos nga Western Visayas sa 136,822. 118,561 ang mga nakarecover. 14,995 ang active cases. Samtang nagdangat na sa 3,235 ang total recorded deaths matapos sa dugangan sang tatlo kahapon nga adlaw. Mga puso, isa ka legend kun kabigon si Stephen Fernandez sa Philippine Taekwondo. Nagpasakop ini sa duha ka Olympic Games sa Seoul kag Barcelona kun sa di nakakuha ini sang bronze medal. Nangin coach man ini sa sulod sang 24 ka tuig kag subong siyang chairman for regional affairs sa Philippine Taekwondo Association. Mga puso, aton siya kilalahon ka upod kay sports correspondent Martin Javier sa Sports Synergy. Hello sa inyong lahat mga ka-sports. Sobrang excited ko today because we are in the presence of greatness. Kasama natin ngayon, two-time Olympian sa larangan naman ng Taekwondo, si Sir Stephen Fernandez. Sir, welcome to Sports Energy. Hi Martin, thank you for having me. It's a pleasure. Oh my, it's great to have you here, Sir Stephen. Pero dahil nandito ka sa Sports Energy, mabilisan to. Meron kami mga ibibigay na word sa'yo. Sabihin mo sa amin kung ano yung significance ng mga word na to. Okay ba yan? Okay, game. At dahil siyempre, two-time Olympian ka, nanalo ka pa ng bronze medal para sa Pilipinas. Ano na iisip mo? Unahin na natin ang word na Olympics. Olympics, I would say great. No? To have been part of this, what we call the greatest show on earth. And makasama yung talagang napaka-kalidad na mga manlalaro sa iba't ibang bansa. Truly, memorable ang Olympics. At naka-experience mo ngayon twice and you've brought so much honor to the Philippines pero matapos maging player and naging coach ka naman. So you're one of the leaders ng Philippine Taekwondo. At sa pagko-coach mo, ano ba yung lumabas sa'yo na leadership qualities? Ano ba yung talagang, paano ba mag-coach si Coach Stephen? I would say selfless. Mm-hmm. Dahil laging, syempre, ang nangibabaw ang nauuna, yung kapakanan ng bawat manlalaro sa team, no? Na sila'y bumuti sa laro. At later on, pati na rin sa mga buhay nila pagkatapos ng pag-aaral. Dahil marami ka nang nakitang young talent na malaki talaga yung potential, pumunta tayo sa ating last word na future. What is the future of Philippine Taekwondo? Makakapag-gold medal kaya tayo dyan sa Olympics? Ayan, definitely. Ang masasabi ko dyan, bright. If not, very bright. Dahil marami tayong mga magagaling na manlalaro from Luzon, Visayas, and Mindanao sa larangan ng Taekwondo sa Kyurugi and Pumse. Mm-hmm. So, balang araw, makakita tayo ulit ng isang manlalaro na tutungtong at mananalo ng medalya sa Taekwondo. That's such a great promise at inaabangan niya ng buong Pilipinas. Sir Stephen, thank you so much for joining us here on the show. There you go. Two-time Taekwondo Olympian and bronze medalist Sir Stephen Fernandez on Sports Synergy. Samtang mga kapuso, 73 kaadlaw na lang, Pasko na! Sa aton mga kapuso, dira sa Escalante City, Negros Occidental, Kagaluya, Antique, madamo gid nga salamat sa inyong pagtutok sa GMA Regional TV 1 Western Visayas. Mahimo ninyo malantaw ang ini-episode kag imbat pa ang mga balita lokal sa GMA Regional TV official website sa www.gmaregionaltv.com.
Mahimo man ninyo mabisita ang official YouTube channel nga GMA Regional TV kag i-click ang subscribe button para maging updated sa mga mainit nga balita sa mga rehiyon. Mga kapuso, mag-isa kita kag ibaloon na mga balita tungod local news matters. Malamang salamat mga kapuso sa buong manangyara sa luwasang pungsod nga nagtutok sa mandalag ko ngayon ang pangunang balita sa rehiyon. Ako si Adrian Prietox. Sa ngalan sa bugos nga puwersa sa One Western Visayas, ako si Caitlin Revilla. Naghahatag importansya sa mga balita lokal. Mga kapuso, we are Western Visayas. And we are One GMA Regional TV One Western Visayas. Buong puso para sa Pilipinas.